Para sa mga balita sa buong adlaw. Traffic enforcer ginbalik ang napulot nga wallet. Isa ka traffic enforcer nga may bulawan nga tagipusoon ang nagbalik sang wallet nga napulot sa isa ka maestra halin sa syudad sang Taguig nga nag-attend sang 18th National Jamboree sa Pasay City. Ginkilala ang traffic enforcer sa kay Renan Publico, residente sang Barangay Sarapan, Pasay City. Ang wallet ang may unod nga 10,000 pesos nga para sa food allowance sa mga scouters sang Taguig. Sa Facebook post ni Sheila Perdigon, tag-iya sang wallet, iya ginpabutyag ang pagpasalamat kay publiko. Ini nagapakita lamang nga madamo pa ang mayara sang maayo nga tagipusoon. Minor de edad ginmolestya sa Bacolod. Isa ka minor de edad ang nagpablatter sa kapulisan matapos ini ang ginmolestya sa isa ka resto bar sa syudad sang Bacolod. Ang mga suspetsado ginaaligar nga criminology students sa isa ka kilala nga universidad sa syudad. Base sa medico legal, nagsuprer ang biktima sang lacerations matapos ang insidente sang Disyembre 8. Sunod sa Bacolod City Police Station 2 ang biktima nagreklamo sa ila istasyon sang Disyembre 10 kag ila ginrefer sa Women and Children Protection Desk. Dugang pa sang kapulisan, wala pa una nakahibalo ang biktima sang natabo apang nakibot na lamang ini nga ang insidente nakuhaan sang video kag naglapta sa social media. Sa isa ka radio interview, nagpanawagan ng tiya sang 17 anyos nga biktima nga hindi magpinataka sa paghatag sang komento sa social media. Bangod wala ang mga ini nakahibalo sang matuod nga natabo. Bacolod's Mascara Festival ipasundayag sa iban nga pungsod. Ginanunsyo ni Mayor Alfredo Abelardo Benetes nga ginimbitaran nga magpasundayag sa iban nga pungsod ang Barangay Granada kag sumag sa bulan sa Pebrero sa tuig 2024. Ang Barangay Granada nga magapasundayag sa Hong Kong ang nagkakuha sang kampyonato sa Mascara Street Dance sini nga tuig. Samtang ang Barangay Sumag nga isa sa runners-up ang magpasundayag sa Taiwan. Dugang pa sang alkalde nga mayara man sang imbitasyon para sa maskara dancers nga magapakita sang talento para sa Filipino community sa pungsod Italy. Sa ila sini pagatigayunon nga Independence Day sa bulan sang Hunyo sa 2024. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.